Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa subong nga edisyon na Webes nga adlaw sa nga programa This is My Life. Kamusta dirang aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa ilamantag sa iya ka mga transistor radio and also via Facebook Live. Sa subong nga adlaw at sa 15 kita karon tuig 2021. Ang mga ka-aksyon naton nga nagatrabaho, may bilin pa. Anong may bilin inday ay? May bilin pa sa kinsinas ta nga sweldo. Kay ti bisan na tago-tagoon ta pa, halata man Japon kay kita tanan naka-experience sa karon. Balang pustuhan lang pangbayad man sa aton nga ginhulaman ang aton nga mga sweldo nga batuno. Gani masiling man bala nga Mother's Day. Ining diretso sa inyo dira nga asawa ang inyo man nga sweldo. Sige, kamusta na nga aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na sa siniya nga tinion? Ang pila ka portion sa karon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Din kahapon abot siya sa nga pag-ulan-ulan. Ina, antes man ako nagpadulong diri. Pila ka minutos iya nga nagtupa ang ulan. Galing pagkaligad sinabaw. Ang init naman iya ang nagsugata. Nabalang kung nagasakay ka di pasahe, mahaklo mugid. Mahaklo mugid ang basa. Samtang gasakay kati siyempre may mga ara mandira other nga mga di pasahero pag nga mga salakyan makalabay sa nabasa abi nga portion sang duta even mismo sa simento
mahaklo mo gani nakasuksok ka pa sang face mask kag facial. Mahaklo mo gid sa gihapon ang yabo. But anyway, antes man ang tanan diri kita anay para sa aton ialakat sang panahon. Kay ang throw sang tropical storm ang padayon nag-aapekto sa Mindanao. Kag ulihi ini nakita sa 1,165 kilometro na sidlangan sa Mindanao kag angkon sini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 75 kilometro por hora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 9 kilometro por hora. Ang bilog nga Western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa karon sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mabatsyagan sa bilog iya nga isla sang Negros. Ang haring adlaw kay na nagbutlak mga 5:40 sang aga kag ini naman ang mga tunod 5:59 karon sa kasisidmo. Sige, ano bala mga dapat naton iyang pag-istoryahan sa sining hapon? May concern lang kita diri man mismo, no? Ang ining issue bala may angot sa pagpanapas, no? Pagpanapas sa puno iya sang kahoy. Even before actually mga amuning nga mga report, ang damo-damo gini ang kontra, no? Kay nga na balang ginasiling nga sa kadugayon na sinadara nagatindog inang puno nga ina nga subong pa lang kamo iya subong pa lang kamo iya desisyon nga utdon ina o anay ka namin ada sang plastada niya ito ang iban lakod guys ado ka bakul sang rason galing kay tiyan mo ng ilang rason wala kita sa may mahimo no? Ang problema naman sina ay ti mismo ang publiko na ang nagasiling nga hindi gid yaman nami. Ang iban gani nagahambal nga kun pwede lang kuno bisan anong nyo dra kapag padahom upda no upda ang mga puno nga una na dra na plastar meaning hindi paghilabtan. So amo na ang mga ginapanugyan syempre sa mga pumuluyong na concern sa aton iya nga palibot. So kay ti number 1 kay nga mabulig sa puno isang kahoy sa aton inagahatag sa aton iya sang handom no. O, pwede kita dira magkapahuway-huway sa tiun iya sa mainit nga tiyempo. Galing, kaya kung kaisa, balang doon na sobrahan na ka mga, ang term is do ambisyoso na, no? In terms of pagpatahom na nagaka-apektuhan iya ang mga ang mga puno sang kahoy. Dumduman nyo to dito man sa area sang Bago. Kaluluoy man tikon wala to ginhambalan tani talalaid gito hasta subong makita makalabay ka adumduman mo nga amo na dito taning mga kahoy nga buot kon tani pang ubuson gid diri tapas tungod man sa road widening amo na mga problema no so dapat basta gani mga amo na ano man kamo konsulta man kamo sa publiko hindi lang kay sa mga officials kay ti syempre magkonsulta kamo sa mga opisyal may tendency hindi man sa tanan pero maano gid na sila maugyon man sila sa inyo pero kung mag-intra na ganing publiko dagid kamo nga mabutang sa rimalaso kay man subo nga ara social media bisan diin lang makitaan ang post ni sang tagsa ya ka mga netizen angot sa sining ginpanapas nga mga puno sang puno sang kahoy diba? So sige gamay lang na gamay lang na concern man kita syempre no concern man kita angot sa sining nga issue kay
nalantaw man naton ang bulig nga dako sa aton sang mga tanom, no? Mga puno sang kahoy. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, 1:40 na kita. Dili kita anay sa aton iya nga pagaistoryahan. Unahon naton ang mga headlines naton from the national. Ining may angot bala sa palayag sa isa ka community doctor. Ha? Sunod diri sa isa ka community doctor, pigaw nga liderato. Amo sini ang nag-aapekto sa COVID response sa gobyerno sa Pilipinas. Ang detalye sina karon aton man bantayan. Kag syempre, update kita kung pila na ang nabakunahan na sa Pilipinas. May ara na sang masobra sa 1.2 milyones doses ang nabakuna. Manami ini siya kay at least bisan pa paano matamat na nagadamo ang nagakahatagan sa nga bakuna. Okay, diri man kita sa aton iya nga topic for our FYI portion. Sino da mahilig sa mga oils? Oils nga ano ha? Hindi oil nga ginagamit pang gisa ha, kundi oil bala nga mga ginapampahid na makahatag sa aton relaxation, makahatag sa aton or maka-cure, no? Makaayos ang aton iyang kung kaya isa gabat siya, kita sa nga dugo pangalay, abi, do may sakit-sakit. Di ba nagapangita, kita mga oil, pampahid, agud nga magmagan ang aton iya nga feeling. So, inakaron ang aton iya nga pag-istoryahan, no? Sa aton nga FYI, ano ang mga oils, no? Nanari-sari nga mga oils, nga pangkakas sa stress, o sakit dira, kaga inabalang nga, ang imo yang ang imo nga kaugalingon do hindi bala mapahamtang puno ka iya sang pagkabalaka. Kag syempre ato nan pagaistoryahan or pagabasahon ko sa karon ang ginpadala diri nga sulat sa isa man naton ka letter sender, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. And also ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:42 na kita. Sige, diri kita anay sa aton man detalye sa mga balita nasyonal. Kay ginpahayag diri sa isa ka community doctor nga habaya tubtub subong ginabudlayan ang Pilipinas agud nga makontrol ang COVID-19 crisis. Kag isa sa ginhatag sini nga factor kun nga aamuning problema bangod iya sa pigaw nga liderato kag mixed messaging. Desmayado diri si Dr. Jean Nesperos, ang board member ng Community Medicine Development Foundation, angot sa kakulang sang epektibo nga public health messaging nga mo ang kinahanglanon sa pagkontrol sang pandemic. Ginihemplo ni Nesperos ang nagakatabo bala nga magkatuhay ang palayag sa mga natungdan nga ahensya. Kag suro pa kay Nesperos, kinahanglan may isa ka mensahe nga mo ang sundon sang tanan para palarehos ang tikang nga mga himuon sumungman magahatag ini sang kumpiyansa sa publiko. Ay nadumduman ninyo hindi lang ta mag-name names. Hindi lang kita maghingadlan o lawag sa mga ngalan sa mga official sa government. Pero nagakatabo ini nga mga senaryo, no? Nagakatabo ini nga kung sa diin may pila ka mga official naton nga nagsiling halimbawa ang natabo sadto about sa ano gang pinaka-specific nga mga cases like sa sini nga sitwasyon nga ina balang may ihambal, no? May ihambal ang isa iya ka opisyal about COVID-19, no? About COVID-19. Number 1 gito gali atong sa kay maka names gid ko. Atong natabo sa kay Health Secretary Francisco Duque III. May ara to siya na mention sadto, no? May ara to siya na mention sadto about sa kaso sang COVID-19. Yung duman nyo to, may ara siya na mention about sa kaso sang COVID-19 na daw nakibot ang kadamaan even ang mga officials
Sang ulihi, nagsabat man si presidential spokesman Harry Roque. Kagin ka, lain naman ang iya nga statement. Di, syempre, tungod nga presidential spokesman ang nagpalayag, sang ulihi, ginligwat naman ni Duque ang iya nga palayag about sa COVID-19. Kay ti subong ang issue sa COVID-19, gamay lang diri nga sala nga mamit lang sa aton ba nga mga opisyal sa gobyerno. Damo gid ang gariang, damo ang pumuluyo nga agad-agad negatibo nga komento. So muna ang ginapanugyan gid sa mga opisyal and even sa amon gani sa mga media man, maghalong sa gina-post, maghalong sa gina-post, maghalong sa gina-share nga mga information. Kay ti syempre ang tawo, no, ang publiko, from time to time amuning ginabantayan, from time to time amuning ang ginabantayan. So kung mag-isa ka lang da, makalisa ka lang da isa ka statement, tendency sina negative comments ang imo nga mga baton. Ang iban gani mayroon na mga negative comments ang malala pa dira kabaton kapabala mga threat how na di ka kululbaan. But anyway, amo ni ang mga updates sa karon angot sa sining palayag man sa isa ka community doctor nga sa iya man obserbasyon. Iya obserbasyon kun nga ado tubtub subong hindi bala makontrol kuno ang COVID-19 crisis. Ang isa pa naton kabalita, ining may angot naman sa kung pila na ka-doses sang COVID-19 vaccine ang na-inoculate, no, sa mga tawo diriya or sa mga Pinoy. So masobra na sa 1.2 million doses ng bakuna batok sa COVID-19 ang nabakuna nabakuna tubtob Abril 13 tuig 2021. Sa pinakaulihing Vaccine Statistics Bulletin, ginpahayag sa Department of Health kag National Task Force Against COVID-19 nga 1,255,716 doses ang nabakuna gikan sa 3,025,600 doses nga gin-deliver diri sa pungsod. Wala pa kalabot katunga, no? 3 million sobra 1.2, masuro sobra 1.2. Wala pa kalabot katunga, manog pa lang. So, naglabot naman sa 1,093,651 ka tawo ang nagbaton sa ilauna nga dose ng bakuna kag 162,065 ang nakabaton na sa ilaiya ika-duha nga dose humalin sa nag-umpisa ang rollout sadtong Marso 1. Masobra sa 2.8 milyones doses kung 93% sa current supply ang nahatag sa 2,988 ka vaccination sites sa pungsod. Yara naman sa 47,545 ang 7-day average sa kada adlaw nga nabakunahan kaya sa karon amo ang pinakataas nga record. Manami ini siya, no? Kung magsiding kita 7-day average, isa-isa bala ka semana, pila ang ila ya nga nabakunahan sa kamilugan, ti ara 47,545. Amo na sa karon ang pinakataas nga record. Manami na, no? Manami na kay at least, no, amat-amat na naga-improve ang aton iyang inoculation drive. Kag sa dalayon, pray lang naton nga tanan kita ang mabakunahan na, no? Ang tanan kita ang mabakunahan na kag wala na bala sa may mga exist pagid nga mga issue about sa COVID-19 vaccine. Kay para hindi naman magnubo or madula ang kumpiyansa sang pumuluyo. Munang worry naton. Sige Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:49 na kita. Standby sa aton nga mga kaaksyon. Kay sa akpin nga pagbalik, ato naman yung pag-istoryahan ang nagkalain-lain nga mga oils nga pangkakas kuno sa ginatawag stress. Sakit, sakit na naton yung mga nabatsyagan kag duka feeling worry naton nga
pamatsyagan in terms abi kung nagaisahanon ka dira or may ara ka sa mga ginapanundo. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chem. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Mayong hapon sa mga kaaksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live kay Ma'am Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good afternoon and God bless. Kay Ma'am Sherilyn Oro Javier, good afternoon man. Rona Hinovea, good. Sa kay Sir Alex Montesa, ano ning game over Sir Alex Montesa? Sa kay Ma'am Vivian Rivera, good afternoon. Sa kay Christine Galoyo, watching from Hong Kong. Thank you so much, good Ma'am Christine. Mayroon na nga pag-monitor sa imo from Hong Kong. Arian Jo Delton, happy lunchtime. Kamusta po ang Bacolod City, mga kaaksyon? Kailan po pwede umuwi ng Bacolod?
Diin ka gani, sir? Diin ka, sir, na subong na situate. Okay, depende na kung diin ang imo nga location, no? Depende na kung diin ang imo nga location, kaya dala naton mabalaan if makapuli ka o kung hindi. Okay? Sakay, Ma'am Annalyn Morales Rodriguez. Good afternoon, mga Ilonggohanon. Wow, salamat gid, Ma'am Annalyn. Sakay, Sir Noel Amar, good afternoon. Tamiyaw ko, friend ko. Si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, Sir Melanie Oligo, Sir John, Sir Michael John Season, Action Bia Jonathan, and si Dennis Richard Tibor Roma. Sige. Salamat gid, Sir Noel Amar, and thank you so much man for the star. Ma'am Nancy Ortega Tamayo, mayong udto sa La Castellana, kag taga Santos sa Quintin Remo. Salamat gid and God bless us all. Sige. Kay Ma'am Jean oy si sir. Thank you so much man. Mayong hapon lang dira sa imo, Ma'am Ma'am Jean. Dan sharing naman si Sir Noel Amar. Aha. Sakay Maamis Athia Kim Eriman dira sa Banwa sa Morsha. Good afternoon. Si Sir Malili Oligo, naga-monitor naman subong ho. Salamat gid. Ma'am Vivian Pondales Gumban, mayong hapon. God bless you. Sige. Kay Leonela Tarusan, good afternoon. More power and God bless. Salamat. Kay Pangga RR Rihino, hello Action An, mayong hapon. Mayong hapon man dira sa imo. Isabelita Geroy, hello dira sa imo. Patamyaw Paliog Family Ramirez ng Barangay Granada, Alangilan, amuman sa pamilya Chongko, Montesa sa Greensville Home Site. Madam ugid nga salamat. Sige. Kay Sir Martin Aliling, good afternoon. Tamyaw gali ni Sir Noel Amar nga hinablos nga si Rodolfo Taboy Derla nga naga-celebrate sang iya kaadlawan subong. Happy birthday. Dira sa may barangay Estefania. Kay Joy May Loberos Ponce, good afternoon. Watching from DSB. Oy, mayong hapon dira kay Toro Molo Batang sa may taga DSB man ni siya. Family Batang. Ni sa driver ni Yolanda. Dira sa may Pahanukoy. Sa kay Janine Arabello, good afternoon. Watching live from Bago City, Patamyaw ko lang Family Hirota. Maridel Robles Turner, good afternoon Action and viewing from California. Thank you so much, Ma'am Maridel. Sakay. Tamyaw pagidyalit ni Sir Noel Amar si mga auto diakono nga sanday Perla Rinaldo Rorik Mickey and Ivan Amar. Okay. Si Go Wison Elson Jr. Albao as DJ Fire. Sakay Connie Gremio Gilaran, good afternoon Action and viewing from La Castellana. Thank you so much. Kay Sir Rodrigo Cañado, good afternoon. Nagalantaw ko no sa may kabog. Sakto gid na. Kanugon sang kahoy nga ginpadako na. Sige. Nagaugyon si Sir Rodrigo sa akon man nga. Agin comment kaina about iya sa kahoy nga ginpang tapas. Okay, standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. This time aton iya nga topic nga pagaistoryahan sa subong nga hapon, mga oils nga pang kakasa stress o pain kag syempre inang mga worries naton kun kaisa.
Kay balubala ka mo nga suno iya sa mga siyentipiko. Dako ang mabulig sa mga essential oils sa aton iya lawas kag syempre sa aton man nga paminsaron. Ini ang mga extracts, no? Halin sa liso, or hindi gani sa mga petals sa bulag, dahon o kun prutas nga kun na masimhutan o kun napahid bala sa aton lawas, ma-feel naton daw na relieve ang sakit, no? O nagapatay man sa mga mikrobyo, nagapakalma kag nagapanami sa mood sang tawo. Number 1, kung masakit kuno ang ulo, masakit ang ulo, manami kuno iya nga pwede ibanyos. Lavender oil. Bangod ang lavender oil, makapa-relax kag nagakakas gali ina sang sakit sa ulo, bisan gani bala migraine. Bangod iya sa dala sini nga lenalul kag lavanduli acetate nga napamatud-an nga amo ang makabulig para iya nga magpakalma. Ginaanan niya man sini, ginapakigbatuan sini ang stress kag ang katensyon iya nga muscle dira naton mga ugat abi. Rason kun nga nagasakit ang aton ulo. So pila lang kuno kapatak sa lavender oil sa cotton ball. Amo nang imo iya nga simhutan. Makabulig agud iya nga maghagan-hagan tubtob iya nga madula ang sakit sa ulo nga imo nga mabatsyagan. Ang ikaduha, kung hindi maka-concentrate. Manami kuno para sa mga hindi dibla maka-concentrate, like sa mga estudyante, abi, nagatuon, tapos hindi maka-concentrate sa pagtuon nila, na balang nalalay sila sa memorya, dira sa ilang mga magagwa sila exam, ang ulihi, wala nagsinulod, do nagsala na. Kay tungod nga lack of concentration, ang manami naman dira gali ang peppermint oil. Para madali kuno nga mag-alerto kag maka-concentrate ikaw. Bisan gani kuno mga athlete bala, athlete. Samtang yara kuno sa treadmill, amo ni silang ginapahaklo sa ila para iya nga magbalik ang ila iya nga kakusog. Kay man ang baho sang sining peppermint oil ang nagapagiho sa parte sang aton iya nga utok nga responsable agud nga mangin alert kita. Giling mabulig. Pag-apply sini, pila ka tulo dira sang or pila abi ka patak sang mga peppermint oil sa sa cotton, simhutan. Pwede na simhutan kung nakapoy ka na dira, batsyag sang kakapoy, o hindi gani samtang naga-exercise. Kanami magituod, bisan ako, bala ko yung kaisa kung may mga batsyagan ko nga, ado na abot, kubi nga do may parts sang lawas ko, particular na sa tiil, syempre, puro pabalhas ka dira. Una-unahan ko na banyusan, para do less ang tension or less ang sakit. Ang ikatatlo, kung inabalang mga tao nga may ara ya sa mga worry, mga worry, maginapamensar ka mo dira, ang best gali para sa inyo ilang-ilang oil. Ang pagsimhot sang ilang-ilang nagabulig na gali para nga mapanubo ang blood pressure. Kag mas nga maka-relax, nagapanami man sa modo sang isa ka tawo, inabalang ko nagalain dirang iyang nagalain ang iyang modo or hindi nang balang nagagwa ang batasan nga may pagka tawag na suplado or suplada, no? Kung makasimhot gali sang sining ilang-ilang oil, makabulig agud iya nga mangigbalik ang manami nga feeling. Isa lang ka or mag-apply ka abi butang sa cotton simhutan ay nablang kung sobra gid ang imo iya nga mga worries, no, hindi gina naton malikawan, nami nagali kay nagapakalma ina sa aton. Sige, ang ikaapat.
Ini isa man sa mga problema naton kun kaisa, no? Isa ini sa mga problema naton kun barado ang ilong bangod iya sa sipon, bangod tugas ng allergy. Nami ti given ini siya kag for sure kadamo gid ini sa aton ang nagabakal. Eucalyptus oil, 'di ba? Ang mga ano da kon kaisa, mga pangbalanyos bala. Amuning mga ginapamakal. Papa, amuning iya nga ginabakal, eucalyptus oil. I mean, hindi man siya literal nga oil gid siya, pero ang baho is eucalyptus na. Kaya inablang isog, kag dason ka menthol ang imo ya feeling, diba? Kaya man ginapahalog sini or ginapahalog sang extract sini ang aton nasal kag bronchial passages kag ang mucus, no? Nagapam pangkakas kon ka isa lang dugi na paus ka na dira kon senyales palang gani, no? Nagginabuhinan man sini ang plema sa aton tutunlan kun ka isa plemas bala aton dali mapagwa palimbawa sipon ka pag ginamo mo na blaw ginamo mo na nagrekta na ganiti kinanglaning pagwa mo siya galing doon na budlayan ka gid yawan ka pa bisan gani isa pag-ubo, no? Bisan sa pag-ubo naton miyara kod kay isa mga mamalabala nga pag-ubo doon na budlayan ka man nga mapagwa ang plemas. So ang bulig manigali, no? Bulig ini ang eucalyptus oil kag marami man bilang isa iya ka decongestant gani ini ang nagapanguna nga sangkap kuno sa mga over-the-counter cold and cough medicines. Diba? Sa nasilengko, damo niya, familiar kita sa mga basta gani ang is eucalyptus. Bakal gini siya. Bakal ini siya sa mga pharmacy or gani sa mga butika. Kay buligid ini na siya. Ang iban gani nagabalon, di ba? Nagabalon sa mga kaangay sini nga mga oils or mga kung ano dira nga mga balanyos nga mo na or even gani dulce, no? Dulce, eucalyptus ang ang flavor na kay kanami gid sa tutundan nga do madula gid balang kakatul. Ang ikaapat man no balik pa ko sa ikaapat how. Ang ikalima naman niya kuno kun bad mood. Gani mo pangitaon ang chamomile oil. Kung ang chamomile tea makaparelax, ang chamomile oil makapadula gali isang bad mood. Ang aroma kag chemical compounds ng essential oil nga iya ka chamomile nagapanami ini sang mood gali naton. Ginapadubo sini ang stress hormones kag ginapagwa ang serotonin. Amo ni siyang pakalma sa aton iya nga utok. Ang best ko 5 kapatak sa chamomile oil o sa imo iya nga pagpaligo. Ang baho sinigali amo nang nagapakalma. Magasulod sa aton nga panit ang chemical compound sini nagsigurado nga ma-relax kaghin. Ang essential oils mabakal ina sa mga syempre pwede nyo na magbakal sa mga health food stores kag mga dalagko man dira nga mga grocery stores. Even gani sa mga sa mga butika galing kay ti ang ilan ang mga available mga gagmay lang. Protein at least makabulig ina sa imo. Not all the time kinahanglanon mo gid siya, di ba? Pero mga panigana lang. Panigana lang kung magbatsyag kita kung ano man dirang mga sakit-sakit sa aton iya nga kalawasan. Magula ko gani ka nga may lain-lain inigali nga mga pwede naton iya gamiton bilang balanyos. Bilang balanyos may kumbaga may ara gali iya sang oil nga pampadula sang stress.
o padula sa sakit dira. Ito pa matsyag ko na isang unay akong oil, ti oil lagi sa nga banyus son. Iban pa manyus ko lang kung magsakit dira nga ako nga ulo. Oo, di ba? Gabakala ko may ara ko nagtuli may balon gid ko na kay ano ko, prone man ko nga daan, sakay ka di pasahe nga sa lakyan, sure gid ina siya. Or sometimes, sa mga babayi, di ba? Sa mga babayi, hindi man malikawan, mag-abot ang menstruation, do gabat siya kasang pangapoy, do gapangalay, dira ang imo iya nga from puson down, di ba? Imo mga paa, o prone man ko sina. That's why nga nagabalon man ko sang oil. Nalipat lang ko galing kung ano to ang iya nga baho. But anyway, basta ano to siya, makahang-kahang. No, makahang-kahang amo na ginapangita Kuya Permi kay para dasig madula ang pain nga akon iya nga nabatsyagan. Diba mo na usual naton ginapangita ang kundi into ang taman iya ka kahang, no? Amo nang aton iya ginapangita kay para kuno nga nang dasig madula or dasig ma-relieve ang pain naton nga nabatsyagan. Anpag ko na gani sa mga picture, no? Mga pictures ang una. I think pagkitaan nyo muna from social media ang different types nga makitaan sa bag sang isa ka babayi. Isang mga elementary pa lang kuno ti mga ano pa na mga mild nga mga perfume. Pagka high school, tiara mga pabebe nga mga perfume o inablang mga girly nga mga perfume. Pagka college, siyempre may ara naman dira mga medyo isog-isog na nga mga perfume. Pagka graduate, kung gaubra na, makitaan puro tanan mga balanyos. Di ba? Munang ma-notice nato. Tanan kita relate sa mga amo sinaya nga mga scenario. Relate kita na kay kung mag-ano na gani, adulting stage na kumbaga. Ang mga kasakitan. Kasakitan pangalay sa kalawasan. Aton ginaiya ma-feel. But anyway, sige, amo yato ang aton man nga topic for our FYI portion sa siniya nga hapon. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako naman yung pagabasahon ang isa diri ka sulat. Isa ka lalaki ang nagpadala diri sang iyaman nga sulat sa aton iya program This Is My Life. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Alas 2:13 nakita Action Radio Philippine Standard Time. Saan ko gito mo pagkaon. Mara na nga pagkaon Action Oliver. Ano nga pagkaon sa lumpia. Ni Joms. Sakto ko. Sige. Sa aton yung mga ka-action, ang saliwat ang aton yung letter sender, nagpatawag lamang ini sa kay Morris. Kag ang sulat ni Morris nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa, ang This Is My Life. Tawga lamang ako kay Morris, 32 years old.
Antes pa nag-pandemic, tita, masobra isa ka tuig na ang nagligad. Nagpa-Manila ako, agud kun tani nga magpangita sang obra. Nabilin ko diri sa syudad sa Himamaylan ang akon nga asawa kag duha ka mga kabataan. Sa masubo nga kapalaran, wala ako nakakita sang obra. Bangod, nagdeklarar sang lockdown tungod sa COVID-19. Wala na ako nakapauli sa amon bangod sa natabo. Temporaryo ako nga nagtiner sa balay sang ako nga pakaisa. Syempre, nabalang gabatsyag man ako sang ako na kahuya, tita. Tungod na lantaw ko nga nangin pabugat ako. Nabalang nagdugang pakuya bilang palakanon nila. Gani isang matapos ang pila ka bulan kay naghalog na ang restrictions, pwede na kuntani ako makapauli. Apang di malas kaysa nagpa-swab test, nagpositibo ako, tita. Pero asymptomatic. Ang natabo, wala ako nakadayon pa uli kag tubtub subong. Nagaistoryahan na ilang kami ni Mrs. paagi sa video call. Malawig naman nga nagseparar kami. Kag ako naman para mabuhi. Nagabaligya ako sa mga prutas. Sa bulig man sa isa ko kahimata diri sa Manila nga nagpahulam sa akon sang kapital. Ang problema ko kung makapuli pa ako ayhan. Abi mo, tita, nahidlaw na gid ako sa akon pamilya. Ugaling wala ako kahibalo kung ano ang akon himuon. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Morris. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Kag amuyato ang sulat man ni Manong Morris. Problema niya kay, di ba, affected gid kita tanan pangut iya sa sining pandemic. During gito sa nag-implement sang istrikto nga lockdown sa area sang Manila and even yan isubong naka-modified ECQ sila pero di sa nagpadala or ang kaundan sang sulat ni Manong Morris during the time gini nga lang istrikto pagid kaayo, gamay lang gamay lang ating maduy-dugay may ano naman, may bago naman yung mga declaration. Siyempre, ang kabudlay ni Manong Morris, ang iya balang longing for his mga iya pamilya, iya asawa kag iya duha ka kabataan. Kada adlaw nagasaka, nagadugang ang iya nga kahidlaw. Isubong nagapamangkot sa kunong pwede niya himuon kay tungod sa sini nga tinion o alang-alang gid sa gihapon. Mayo lang gani isubong ka nakapangita siya sa serbi niya yang palangabuhian o pagbaligya man sang prutas. Pero tubtub san o, diba? Sige Alas 2:18 na kita. Sa akon yung pagwadik standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kaya akon man pagabasahon ang ginapadala or ginhatag man diri nga advice ni Tita We. Wala na dira ang first part sang aton nga horoscope. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyosang said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kun ikaw ang may arthritis, ilabi na kun ikaw ang may rayuma. Kinahanglan mo gid ina. Maano pa gid ang beribiri or barikos ba? Ang barikos kadalag ko ng mga ugat nga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna, Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:23. Saan ay ka-flash report from Patron Redaction John Diaz. Action John. Aksyon na ang patrol live kita nag-report mismo sa area sa Purok Patuloy, Barangay Mambulak, sulod sang Silay. Sining isa ka shooting incident na nagluntad sa nagita mga hapon, diri mismo along the highway, along sa kilid ginamaw sang dalan abi, malapit rin sa may isa ka elementary school, no? Aksyon na ang pinaginaman ka metros ang kalayon sining
experience ng krimen sa barangay hall sa barangay Mambulak, sulod sang Siray. Actually, ining biktima nga ginatudlo, amo ni ang ginlot ang sinigilamang hapon, isa ni sa ka-tricycle driver. Pero ang informasyon nga nabaton, ining biktima ang hindi residente diri sa barangay Mambulak, pero ini siya residente sa area sa basura dito sa may barangay Dakutan. Sulod na mismo sang Silay Action na ang lalaki kaina kati pagabot diri sa area conscious pa ini siya kag may mga signs of life agin nga daw nila dala sa may area sa hospital diri sa may Teresita Alandon ni Provincial Hospital sa may sulod sang Silay para malapatas sa kaigo nga pagbulong o galing kati may mga update kita di karon i-update nato no ang pinakauling America Bulletin sining persona nga ginluthang sang ginaligara riding in tandem dari mismo sa may surad sang Silay Action wala pa nato nakuha no ang ngalan sining persona kay bisa na mga pumulo diri sa palibot hindi pagid confirmed in terms sa pangalan o kung identity mismo nga matuod sining ginluthang sining lamang nga hapon na broad daylight no dari mismo sa may surad sang Silay. Pero ining biktima nagamanay ining sa tricycle gikan din sa diri mismo sa may isa ka purok no suludlon diri sa barangay Mambulak. May pasahero ini siya kag lapit na lang gid sa bangga mga most probably mga 5 meters na gid lang amo na ning bangga kung sa di mapanaog ang pasahero sini sang may mo gintambanga no o kun abi naglabay diri riding in tandem kag ginluthang ining biktima lalaki ini siya action amo diri kita naton kay na sa mga lagway nga ginsulod kay ni mga di mo kung naton diri sa area mismo malapit sa may crime scene mismo ang dalan supposedly yan ito mga selection gikan sa east going to west direction amo nang nila ginabulus-bulusan nila kay one way scheme kumo nga ang sa piyak sang dalan na nagipang tumpok sa basura so mo naman kita naton dira sa Laragway nga ginpasa nga ang salakyan dugin sulod ya bala aksyonan dito sa may mga gaturumpok diri nga basura and then ginaligat sa pinaka residente sa lugar nga amo to ang nakita nila nga doon natumba no o kung nagmumo abi sa may mga balas ining mismo nga persona action na mga ito dibikin mga video copy diri sila may video copy kada sino may video copy si ma'am may copy ka mo ka video may video kada video dahil man ang tako dabi sang ano na siya pagkatabo ged o pag-abot na ma'am nakamusta na mo umuot sa balas Oo, nagbungad. nagugas na balas bali ang pasero ito kadiri na sa sulod nakapanaog na pasero wala pa Nakapanaog na, diyan ko na nga. Lupok ko niya ang luma. may all backbook sa lupok ko Ha? backbook na lupok Ano lang daw, lupok lang sa baskong paganing naglipok ang luma. May silencer doon na bin Okay. Labintador lang ang araw. amo ni siya mo ang motor Ara na pa tayo, yan na. ang motor yan na ma'am ginpasulod yan na lang na Araw na po, araw. amo na lang mo sa okay ano nang alias naman may idea ka mo May? anong alias ano yung kilala Ay, sa tawag kami kakwan. Wala kami bla, ano. doon sa kabi inis ako na ma'am Ang sisiling lang ng pagabasiwakan. basura ma-capture ko diba ng image ma'am bot silingon pagka mo yan ay gali ni Ay, kada pagalingan, pagkuha na kayo yung kargal. okay yun dala ko na sa hospital di ba sige mga dugay ma'am ha okay action ining pinadiri ka mga residente sa lugar nga nakakita sa ning pagpanglutang nagduntad sa nila mga hapon pero tabok na sa ibang tubig ng area kinapahit na natin actually itong pinakapasero yakit nga kasay sining biktima sa shooting incident nga nagluntad sa nila nga hapon action and recruit update kita we will check Police Lieutenant Colonel Pitate lang nga sila City PNP or si Police Lieutenant Quarry abi ang deputy sang sila City PNP action siga coordinate kita sa iya pero wala pa gid sang additional information nga ginapalabot sa to na may kakanan sining kaso nga papanglutang nga sinig lamang nga hapon
Actually, ari ko di katindog, sining matrion, sining area mismo, kung siya rin na ginawarek sa driver ang iya nga motorsiklo. And then ang lugason sa diin siya namumo, no? May mga information nga nagasiling nga mahimo, mistaken identity ginamang, no? Ining natabo. Kaya ko na to naton, hindi siya daan taga diri. Pero ang nalutangan, sinig lamang nga hapon. Ma-try matakulong dapot kay Barangay Kapitan Hazel Cordero sa Barangay Mambulak, Surad sa Silay. Base may mga update man sila sa information nga natipon action ana. Pero naman ang pinakaludo ring update, sining shooting incident nga resultad sinig lamang hapon diri mismo sa area sa Purok Patuloy, Barangay Mambulak, Surad sa Silay. Plus report gikan sa Batolan sa Tibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action John Diaz sa imo yang flash report. Ang dugang sinakaron nga detalye bantayan sa pilaman ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kalimpangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa 35. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. This time, ako na ipagabasahon man ang mga hatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa subong nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay Morris. Mayong hapon sa imo, Morris. Sa karon nga panahon, ang halos tanan apektado gid sini nga pandemya. Ang halos tanan nagaantos kay naga-eksperyensya sang kabudlayan. Madamo sang hindi makapauli bangod sang travel restrictions nga ginapatuman. Ang problema nimo kung makapauli ka pa sa imo pamilya sa syudad sang Himamaylan. Kung sa pauli lang, maabot gid ang kahigayunan nga makapauli ka, Morris. Kung san o ina ang wala naton mahibaluan. Ang mapanugyan ko lang si imo nga preparar ka nga kung may tsansa na nga makapauli, ready ka na. Basi bala kung maghatag na sa nga pahanugot pero hindi ka man preparado, mas maayo nga magpauli ka na lang bangod mas mabudlay nga ara ka sa Manila pero wala ka man sang trabaho. Least diri sa Negros bisan paano makakita ka gid sang palangitan-an kag malapit ka pa sa imo pamilya. Basta sa karon maghimo ka gid sang pamaagi nga makapreparar ka kung may tsansa na nga makapauli. Hibalua ang mga kinahanglanon para ikaw ang makapauli. Hindi normal ang sitwasyon sa karon kag isa sa aton kinahanglan preparado sa pag-atubang sa kung anuman nga paghangkat nga aton atubangon sa sini nga pandemya. Kag Morris, Manong Morris, amo yan to ang mahatag man nga advice ni Tita We para sa imo. Pray lang no? Pray lang nga bisan pa paano maghalog na ang restrictions diri sa Manila. Kag syempre, make sure man nga kung ina pa lang magpauli ka na or may kahigayunan nga makapauli ka na, prepared ka. Subong supot-supot ka lang dira danay, ha? Supot-supot ka lang danay, agud may panigana ka. Sa tiun niya nga magpuli ka na diri, na pwede ka na yadayon iya nga at least kung magtiun na iya or sa panahon na nga pwede ka na makapauli, may ara ka sa nga pwede nga gihuon. May ara ka sa pwede nga gihuon kag may mahatag ka man sa imo nga pamilya. But anyway, sa liwat, salamat gid Manong Morris sa pagpadala iya sang imo nga sulat diri sa This is My Life. Kag sa aton man mga ka-aksyon, sa inyo dira nga gusto nga magpadala sa inyo sulat, pwede man pwede ka mo
message sa akon. Search lang Ann Defensor. O hindi gani kay Tita Wilma sa Wilma Antopina Sugaton. Or pwede man sa amon iya nga This Is My Life nga page. Pwede ka mo dira magkapadala sa inyo nga mensahe or sa inyo nga sulat. Nga, pagka next basi wala, imo naman iya nga sulat ang ako nga pagabasahon kag hatagan sang advice ni Tita Wilma. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time, maghahatag na ako para sa aton nga first part sang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Huwebes, Abril 15 tuig 2021. Unahon naton ang sa mga Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Control ang violent reaction o sa mga masaksihan dira nimo. Kung man ang imo nga emosyon, bangod iya sa mga hinamlang ginalantaw dira nimo. Kapin pagid kun ang mga ginalantaw nimo, mga aksyon kun kay isa kag may mga rated SPG. So control lang kay basi mo lang madala ka kag ikaw yung mismo mahimo mo man or ma-apply nimo. O inang ginalantaw nimo ya pelikula lang. Ang imo nga himuon ina iya tutuod na na. Basi may maanhan ka pa dira, may madalahin ka pa nga iba. So halong-halong kag control, okay? Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Talong purple is your lucky color. Pero antes ko gali malipat. Doon tingala ko nga doon nagaparek-parek ng mga upod ko. Pero pag sulod ko man kagina, nagtamyaw man ko sa iya. But anyway, happy birthday! Hindi na ako magkanta kay Dokarong sa nga ko niya tingaw. Happy birthday kay Action Art Tayhupo. Happy ika-20, pilang baliskad sinaman. Ay magdugang pangit kong ibaliskaron ko. Sige lang nga, panubuon ko lang. Happy 25th birthday kay Action Art Tayhupon. Pati ka na Action Art. 45 na section art na. Gina ako, balo ko si Action Art. Amin niya ginaya nga birthday. 45th birthday niya. Proud na iya si Action Art. Diba Action Art? Wala kita da. Char. Nagayom gani si Action Rex ako, no? Sa liwata, happy birthday dira sa kay Action Art Tayhupon. Hindi lang ko magkanta, kaya ang tingog ni Inday Ando, hindi gan manami kung magkanta. Sige Mabalik ko din danay sa aton man nga horoscope. Sa iluhan naton ang sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Maayo 20. Masadya ang imo iya nga nabatsyagan. Bangod nga, kaupod nimo ang imo nga mahal sa kabuhi. Feeling blessed ka man sa karon Taurus. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 47, 21, 12, and 39. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Malayo sa imo ang imo yang mahal sa kabuhi. Gani do medyo makabatsyag ka sa karon sang jutay iya nga kasubo. Gustuhon mo man nga mga Gemini kuno do ga-crave for pizza. Nga aayhan. Ginagutom lang no? Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 50. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Sa imo ba lang nga kabuot,
madamo ang maganyat, no? Madamo kasang may maganyat nga tawo, no? Mga tawo nga mga cooperative people or somebody nga makabulig sa imo agud iya nga madasig nimo matapos ang imo nga mga proyekto. Una karon ng imo nga karisma. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, ginatamad ka sa karon, bangod iya sa mga alay dira lang taw nimo kay drama. Magbangon kang mag-report na sa imo opisina. Ang kay drama ara lang na. Okay? Sa mga Leo, lucky numbers 53, 46, 39, 22, and 11. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. O naganami ang imo iya nga ikaayong lawas. Namo man ang makadayaw sa imo, tungod nga generous ka. Kag syempre, stay humble. Okay? Bisan ano man dira ang mga imo iya accomplishment, stay humble. Kay mga tawo magadayaw sa imo, hindi lang ka magpadako sa imo iya nga ulo, kay basi maglain ang paglantaw nila sa imo. Sa mga Virgo, lucky numbers 25, 46, 59, 13, and 33. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:45 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik para pa sa nabili naton nga mga horoscope. Para man sa iton comment. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan. Sa may bread ko, sila ni Taminda, kay Tanida, kay nang Joy, kay nang Kapid, nang Larry, nang Norlin, kay nang Christine. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag mayo lang pag-monitor subong man sa Florentino family dira sa may barangay Haba sa Kandri, and also sa may barangay Tangob kay nang Arlene Barangan kag kay Nalitiloy. Kag kay nang Dayen dira naman iya sa may, or nang Dayen Alvarez dira sa may Cabancalan City. And also, kompletohon ko na lang sila. Sa may Woodside Alihis, kay Mary Joy, Joylene, JR, Loverich, kay Lovely, Elmer, Erwin, Kim, Lois, and the twin brother. Siga, para sa nabilin pa natin yung mga horoscope, dari kita sa mga Libra. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, subong ang panahon para sa imo yang mga plano. Bangod, madamo sa mga subong nga problema, syempre. Wala nalabutan sa nga bulig. Pwede kagid no? Pwede kagid nga makabulig man sa ila. Mag-share sang imo dra yang nga mga surosobra man. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 56, 49, 13, and 33. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, ipabilin ang shared responsibility. Pero, kung ang pamilya nagasulod ba sa bisyo, magpamensar ka na danay. Magpamensar ka na danay kay basta gani maintrahan sang bisyo, ano man dra ni mong yung mga ulubrahon, tendency sina apektado man. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Desyembre 21, panahon para nga mentor. Ang imo'y kasarang ihibalo na imo yang masandigan sa palabutuan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 51. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtub Enero 19. Uy, lapit na lang ko no ho, gamay na lang. Lapit mo na makitaan ang kasana. Padayon lang sa pagpaniwha. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 31. Electric blue is your lucky color. Standby danay para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya,
para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, para pa sa nabili naton nga mga horoscope, sa iluhan danay naton ang sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga Aquarius, satisfied ka sa karon sa imo pangabuhi. Mga investment, padayon lamang. Share your blessings man kuno apag may time. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Brandy yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Matabo ang mga visions mo sa imo nga kabuhi. Hoy, kalipayan ang nagahulat para sa iyo. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 38, 49, 26, and 15. Lucky numbers is, lucky color is Kidlat Red. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 3:03 na kita. Pag inyugin pamatian ang aton nga mga horoscope. Sa subong man nga adlaw sang Huwebes, Abril 15, tuig 2021. I can't say goodbye to you, no matter how. Kag, sa aton nga mga ka-action sa mga wala ko dira na tamyaw, pasensya gid ha. Buwas naman ay kulabos na sindayan sa oras. Kag salamat gid sa tanan nga nag-monitor sa sining programa This is My Life.
Dari kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Proverbs chapter 10 verse 2. Ill-gotten treasures are of no value, but righteousness delivers from death. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo lagad, ini si Inday Ay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Manila Broadcasting Company